Sa tanan nga nagapuyo sa mga balay. Pinapangayo naman ni sa ilo, O Kristo na Ginoo. Pamatian natin sa buong Ebanghelyo sunod kay sa Jesus. Si Jesus nagsiling kay Sakeo. Ang kaluwasan nagabot sa sining nga panimalay karon nga adlaw. Kay ini siya kaliwat man ni Abraham. Kaya ang anak sang tao nagkari sa pagpangita sa pagluwas sang nadugo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga muyo kita karon sa Ginoo nga atong Dios nga bendisyonan kagatagan sing pagidait ini nga puloy-an kagang pamilya nga nagapuyo diri. Agod nga tabangan sila gikan sa tanan nga kalaot sa espiritu nga maligno kag sang kalibutan nagapangalaba kami. Agod nga hatagan sila gihapon sa pagidait kalinong, kabulahan at kalipay, nagapangalaba kami. Agod nga maagot ilang bugana nga bunga sa ilang pagpangabudlay, nga tuman sa ilang pinanglanan, nagapangalaba kami. Agod nga paganaganon ang ilang kabudlayan, kagatagan sila sa alibyo, sa tanan nila ang mga kalisdanan, nagapangalaba kami. Agod mabatian sa sining nga puluyan ang mga tingog sa mga kabataan nga nagapalanggaanay kag may maayong alawas nagapangalaba. Mga huyog kita. O Ginoong Kristo, ikaw nagsugo sa imong mga apostolos. Napangayuan nila sa pagidayat at tagsatag sa kabalay kay ila pagkasaka. Nagapangayo kami sa iyo. Bendisyon ni kagpasanto sa ini nga punuyan, kagang pamilya nga nagapuyo diri. Magpanaog unta diri ang imong pagidahit kag kaluwasan. Subo nga imong ginbendisyonan sa tungunang balay na sa kayo. Itugot ng pamilya nga nagapuyo diri. Magpaamot gid sa imo paagi sa maayong nga buhat kag Kristohanon nga pangabuhi. Ginapangayo naman ni sa imo nga nagakabuhi sa tanan nga mga tuloy sa mga tuloy. Pangamuyo na tutumay na. Kamay naman, mayara ka sa mga lahat. Pagdiyawan ng mga anak. Umabot sa amin mo din na riyan. Matuman pagbuot diri sa duta at siling sa salamat. Katagan mo kami niyan si kanamon sa mga. Patawaran mo kami sa masalanan. Siling na patawad namon nakasala sa amin. Pagdili mo kami palaw sa panulay. Inunuulos sa kami sa kasama. Magalibot kita sa po sa pagpisik sa pagpipig. Kay Jesus mahal natong Hari, magulog yung sa pagtatungo, kalantaron sa nga pili, ibukat natin sa pagsaulo. Viva Cristo, Pilipon Hari, Pilipinas sa imo nagasunod, ang Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tilan mo tanan nagalud. Ang Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tilan mo tanan nagalud. Kay Jesus mahal naton Hari, makulog yung sa pagpadulog, kalantahon sa iya nga pili, ibulat naton sa pagsa
sa ulo. Viva Cristo, Pilipon nga hari. Pilipinas sa iyong nagasunod. Ang Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tinanutan ang Luzon, Mindanao, kag Visayas, sa tinanutan ang Luzon, Mindanao, kag Visayas. Hi. Congratulations. Graduate. Tradisyonan natin ang pagkakas. Pray kong mahal nga may nagpasalamat kami sa imo kay pinahatagan mo kami sa sinang dako ang grasya ang pagkabalhon sa mga anak na sa Yesus Cristo. Pagsubuman ang grasya sa mga pamilya at sa pagtigito. Karoon nga pangayo kami sa iyong bendisyon para sa inyong mga pagkawa. Kabay ngayon ng mga bugay maghatag sa among sangkulong kusog sa paghugma at pag-alagad sa iyo. Pagbindisyon naman ang mga graduates sa ikapagpasalamat sa bugay sa edukasyon na pinahatag mo sa iyo. Inatanan nila pangayo lamang kay Kristo lamang Ginoo. Ang Ginoo ay ala sa iyo. Magtutog ka mo sa pagpatog sa sakrisyon, sa tag sa kapangamuyo, paliwag sa bagay. Kabay pa nga man may gugma sa inyo, magkadto sa inyo, kag magkapuy-ipod sa inyo. Kabay pa nga anak sa Diyos, magpuyo sa tunga ninyo, kag maghatag sa inyo sing pagmadahi. Kabay pa nga Espiritu Santo, magtudlo sa inyo, sa tanan ng mga butang, kag magtutoy sa inyo sa gihapon. Kag binisyonan ko sa Diyos, may gugma sa tanan, ang amay, ang anak, ang Espiritu Santo. Congratulations. Attack friend. Si Noja? Si Mako? Love and listening. So,